Sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Sa mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok ang sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling mapaniwang kay dodong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Standard Time sa K5 News FM Philippines, alas 6:34 sa gabi. Mula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang Tinig ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome mga kautoran, mga kabyanan, nga tagparamati sa aton nga platuntunan, Tinig ng Reformasyon, maayo nga gabi. Sa gihapon, walay untat nga pagdayaw, pagpasalamat sa Dios, bangod sa iya nga pagkamaayo sa aton, tanan nga mga pagkamaayo nga aton abaton halin sa iya, tanan naman nga mga proteksyon, kabalo kita sa aton nga tiyempo nga bisan ano na lang ang mga naglatabo, pero aton pasalamatan ang Ginoo kay sa gihapon siya nagatipan sa aton, giluwas kita halin sa tanan nga mga katalagman, mga disgrasya,
Kag sa sini gabihon mag-updanay kita sa aton nga plantuton. Kag kamong tanan welcome live gyapon kita subong sa aton nga live streaming nga padayon kita sa aton nga palatuntonan. So makitaan kita sa bilog nga kalibutan anywhere in the world basta nga nakakunik sa mga listeners. Pwede nga i-type lamang ninyo, search ninyo ang sa Facebook fb.com K5 News FM Iloilo 88.7. So diri naka-hook up sa aton ang Pasay City. Mayong gabi ka K5 Pasay. And then si Sir Edmar Lagunya Aulikin niya. Sorry sir. Si Madam Sel Baluro Kasiple. Mayong gabi man sa imo. So basta kamutanan sa ginasaling ko na live kita subong and welcome gid kamutanan tanan nga nagapamati sa aton sa bilog nga panay halin sa diri sa Iloilo City pakadto sa tanan nga mga lugar kag sa tanan nga nagupod sa aton sa iban man nga mga banwa, iban man nga biskan pa dito sa aton mga kautoran sa Oriental Baterhor may gabi sa tanan-tanan nga Bisaya diha sa Mandatag mayong gabi kining tanan. So ako kay balo kung basi wala man ka program sa Pilmars sa Bacolod subong ambot kung posible nga sila naga hook up kung kisa naga-replay lamang dito sa aton nga TNR. Manang wala naman kita dito, posible nga aton mga listeners padayon naman sila nagkapamati pero medyo nakibot sila nga nakibot kay tingala sila nga Iloilo na raw ko ka kadasig balang halin dito sa Bacolod Iloilo naman kita. So amo man lagi na ang aton nga panahon, aton nga sitwasyon. Kag ang akon kaupo diri way gid sing liwan kundi ang aton nga gwapo nga technician si Andre Kaki5 Andre La Pastora. So may gabi sir. Now padayon kita subong sa aton nga mga Aridris, Madam Kim Monisa, sige hapon, good evening sa imo and God bless man sa imo. Sige, padayon lang dana sa pagpamati. Sige hapon, Arimaris, Madam Merna Hamris, Kabangkalan. Daris man may gabi man sa imo. Always ko pamati, nagasubaybay sa tinig ng reformasyon. God is good all the time. Yes, Madam, all the time, God is good. And then si Madam, Aisha Ahmad, good evening man sa imo. Madam, blessed evening maged. Now, padayon kita suwong sa aton nga pagtuon hindi na kita magdugay kay gabi man ka dasig ang aton nga tempo, gabi dasig ang aton oras. Padayon kita sa pagtuon ako nang nalantaon diri basta nga ang ulihi nga magaupod sa aton live streaming hindi ka mo magkabalaka kay sige hapon aton na recognize antes kita magtapos. Now, antes kita magpadayon sa gihapon ubdan niyo ako kay magapangamuyo kita. Agod nga kita tanan pakamayuhon man sa Ginoo nga permi kita makaangot sa iya kita na ubdan agod nga padayon man ang iya mga pagkamayo sa aton nga tanan. Mangamuyo kita. Mapagpala at mahabagi naming Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito kami po'y numulog sa minon banalang luklukan at pinasalamatan po namin dakilang pag-ibig na kami po'y minapintabayan sa buong maghapon niligtas mo sa lahat ng panganib at kapahamakan. Sinapit sa kami ito upang magpapatuloy sa pag-aaral sa banal mga salita. Pagpalain mo mga nakikinig sa radyo, pagpalain mo man ang mga nanonood sa Facebook Herald Philippines sa Divine and Abroad, pagpalain mo man ang himpilan ginagamit kay 5 News FM Philippines. At higit sa lahat ang si Uro Camille Oy at kanyang pamilya na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, or protection. Pagpalain mo man ang inyong mga banal na salita na aming maririnig nawa ito ay makatulong man sa aming sigasig at sa aming paglingkod sa inyo. Itong lahat aming samudalangin kasamang pagpatawad sa lahat ng mga pagpukulong at pagkasalaman sa inyo sa magitan ng matamis na pangalan ng Jesus. Amen. Sige, so magpapatuloy, magpadayon kita subong. Di kung kasama kita dito sa aton nga mga kautoran sa Luzon kay nagapangabay pero
Numbal ko gani sa ila nga sige pamati na lamang kamo dito sa mga Tagalog. Mga Tagalog kay may dito gali sa Olongapo. Posible nga ato dito kaya lamang wala to sa Facebook kay ano man lang siya, replay man lang to sa kay Brother Peter kay Ohen. Now ang aton nga tun-an subong mga kautoran. Padayon kita diri sa aton nga gitun-an kay sa aton nga itun anson ligan pa nga inadlaw mahanungod sa isa ka pamangkot nga ang pamangkot sang mga nagapamangkot diri sa aton problema nila kay hindi sila magpati nga magato sa langit. Hindi balay na lang kay amo man na ang ilang naintindihan. So pabayan ta sila sa ilang naintindihan kay siyempre sa aton nga pagtuon maguturan hindi parehas. Posible nga ang ilang naintindihan sa bersikulo, lain man ang naintindihan sa iban. Pero sunod sa Biblia, klaro ang ato na ginabasa. Labi na kung dugangan pa nato na siya sa mga ebidensya kung paano kita nagatuo nga ang tanan nga maluwas dalo ni Kristo sa langit. Sa aton ginsummarize nagligad tong mga gabi nga si Kristo nagpromisa nga mag-aman siya sang isa ka duog, isa ka syudad, isa ka mansyon sa kada isa sa aton. Kaya ambal niya, I go to prepare a place for you. Diin, in my Father's house. Ba, grabe no? Kaya man, in my Father's house, sa balik Kristo, are many mansions. So, ginkabig nga pulian sa kamay ang mga mansyon sa langit. Kag dito, preparar si Kristo para kada isa sa aton hatagan kita niya dito. So amo nang aton mangin puloy-an dito. So man nga diri sa aton nga mabasa mga kautoran. May nami diri nga mensahe si Kristo para sa mga nagahuna-huna, nagapinsar o nagatinguha nga magkadto man sa langit. Ano ang iya mensahe? Ini ba lang mga kabulahanan nami siya? Kay amo man ni ang mangin batasan sa mga tao nga posible nga daloon ni Kristo sa langit. Kay amo man ni ang mensahe dito sa bukid sang kabulahanan. Dere aton masahon ang Mateo 5 kapitulo 5 ni siya mga bersikulo 1 hasta sa bersikulo 12. Dere sa aton mabasa sa 1 nagamal dere nga sang gintan-aw niya ang mga kadamaan sa mga tao. Nagtaklad siya sa bukid, kag sang nakalingkod siya, nagpalapit sa iya ang iya mga gintutunan. Dayon, ang dos ng kamalari kag gintikab niya ang iya baba, kag gintuluan sila nga nagasiling. So, muni ang panahon nga ang iya upod, ang 12 ka mga gintutunan, samtang siya kay damo to dito sa bukid sang kabulahanan, kadamo-damo to dito nga mga naga-telepon. So pagka tapos to sa iya nga mensahe para sa iya nga mga tao dito, dayon upod sa iya mga gitutunan nagtaklad siya to sa bukid, kag amo na ni ang iya nga mensahe. Amal niya diri sa bersikulo 3, bulahan ang mga imol sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Ang nongbot ng balon sang imol. Hindi ni siya imol sa kwarta, hindi imol sa kapigaduhon, kundi ang bot ng balon diri nga ang mga tao nga daw kulang sila sa hibalo, pero sang nagpalapit sila sa Ginoo, gingamit sila sa Ginoo, kay nga mo ni ang mensahe ni Kristo, kay laban sa iya mga gitutunan, walay grado. Kung may grado man sila, ambot kung nakatapos bisan sa aton subong, kaangay sa aton subong may ara elementary, may primary, may elementary. So, subong nadugangan pagid kay nga aman. May ara na junior kag senior high school. Muna nga diri, laban sa mga gitutunan, mga mangingisda, amo tong ilang pangabuhi. Muna nga ginpadasig sila sa Ginoo nga ginhambal diri nga bulahan ang mga imol sa espiritu kay ila ang ginharian sa langit. Dayon sa bersikulo 4,
Bulahan ang mga nagakasakit kay sila lipayon. Ang ginambal diri nga nagakasakit, hindi nang balatian ha. Amot ng balon, hindi naton malikawan sa aton nga kabuhi diri sa kalibutan, labi na sa nag-alagad sa Ginoo, matingala sila. Nga hambal nila, nabatian ko na mismo sa akon nga mga kaupdanan sang una, mga kaingod, mga kakilala, hambal nila. Imbis nga nag-alagad ko sa Ginoo, nga damo na ni mga pagtilaw, damo mga kabudlayan, damo mga sakripisyo. Now, mga kauturan, ang Ginoo kung kisa tilawan kita, testingan kita, diin hasta ang aton pag-alagad sa iya. Amo na ang kung ikaw nagatinguha ka sa pag-alagad, kung maintindihan mo ang iyang mga pagtilaw nga ginhatag sa imo, gintistingan ka lang kung makagwanta ka kag magpadayon ka sa pag-alagad sa iya sa pihak sang mga pagtilaw sang kabuhi. Amo na nga kung makapadayon ka, magantos ka, ay di amo na ang panahon nga ikaw mablessed ngaman. Kay makita si Ginoo nga biskan sa mga kabudlayan, biskan sa mga kalisdanan, biskan sa halimbawa kapigaduhon, biskan sa kung ano na lang nga mga pagtilaw sa kabuhi, nag-aalagad kagyapon sa iya, bulahan ka. Amo na nga kanami diri. Kaya nga aman sa ginhambal ka ina sa aton nga una, kung ikaw biskan nga ang problema subong kay labi na kung halimbawa way kang ginatapos nga eskwelahan. May mga tao nga matapobre, may mga tao nga grabe nagpakaalam sila kagalingon, dayon ilang dayon nga yagutaon ang ilang mga kakilala, bisan pa ilang mga amigo, ila dayon nga yagutaon bangod kay wala tinapos. Ay sa subong kabalo mo tong panahon sa graduation, nakita ninyo? Panahon sa graduation, grabe post sa mga ginikanan, mga utod, sila mismo personal, nga aman kay nag-graduate sila. Ginpabugal nila nga sila nakagraduate na. Sa pihak naman, posible man nga nalipay sila, pasalamat sila sa Ginoo, pasalamat sila sa mga nag-sponsor sila, ila maginikanan, kung may mga sponsors man nga iban nga mga paryente, kay sila nakatapos sa ilang tinguhang kurso. Pero ang nami tani kung hindi lang magpabugal tungod kay amuna na ang ilang kahimtang, amuna na ang ilang naabot sila nga mga pag-eskwela. Ngaman. Kay kung basahon ta, may mga pulong diri nga nami sa Biblia nga diri malipay ang Ginoo. Diri ang Ginoo mahimaya. Paano? Kung basahon ta ang sabagay ang nakita ko diri nga wala hiligay noon nga Biblia, may ara magali diri hiligay noon, basahon ta ang Jeremias 9 bersikulo 23. Kanami diri sa ginahambal sang Ginoo paagi kay Jeremias. Ilang taon pamatian ta mga kauturan. Diri hambal diri sa 23. Ang Ginoo nagasiling, ang mga manggialamon hindi dapat magpabugal sang ila alam. Jeremias 9 bersikulo 23 kag 24. O kon ang makusog nga tao sang iya kusog. Halimbawa, ang kusog diri kay dito sa English, ginahambal diri sa English nga ang mga tao nga hindi lang makusog ang term diri. Ang ginahambal diri is kung basahon tang 23, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Ano ning mighty man? Kangay subong. Grabe nga kung ano na lang ang pangkonbinsi sa mga politiko nga iboto sila kay damo sila plataporma di gobyerno. Pero may ara man iban nga may lang maghimo plataporma di gobyerno pero hindi man himuon kung makapungko na kung halimbawa sortihon nga makadaog. Dayon may iban nga grabe sila kabuot sa panahon nagkampanya pa o kung nagapamati man ang iban subong, buot sila katama sa pagpangkumpanya. Dayon sa ilang gipromisa sa publiko, dayon dito sa mga pagkamustahan ay grabe sila nga kamusta bisan pa sa makita nila dito nga grabe kapigado, kamusta kanami sa payuhom-yuhom kalami nami siya nga mambal ko nag-experience ta na na dugay na ta sa kalibutan.
Pero sang nakapungko na, abaw, kabulay man palapitan? Oo. Kabulay palapitan. Dito kasi information, hambalon pa nga, ay hindi available subong si mayor, hindi available subong si gobernador, hindi available ay sako si gobernador subong. Sige lang, dapat makipag-appointment ka, appointment gid. So, magay normal man na siya nga may ara appointment kay simpre sako man kung tuod gid nga sako. Pero damo nga mga politiko nga sa pangsang nakadaog na hindi na approachable. Hindi, ano na, amo na nga diri, kung basahon ta diri ang ginambal diri nga, let not the mighty man glory in his might. Kay kung ara na sa pwesto, ara na sa gahom, daw hindi naman niya kilala ang mga nagboto sa iya. Uy, tani hindi man na, no? Hindi man na siya. Now, badayon kita diri sa atong ginbasa. Kanami diri, akong liwaton. Ang Ginoo nagsiling. Ang Ginoo nagsiling diri. Tambal diri, ang mangin alamon hindi dapat magpabugal sang ila alam. O kon ang makusog nga tao, ang mighty man, sa iya nga kusog. O kon ang manggaranon sang iya manggad. O see? So tatlo diri. Kay kung manggaranon ka na, matapobre ka, hindi maayo, hindi malipay ang Ginoo. Maalamon ka, summa cum laude ka, dayon imo yagutaon ang mga hindi man nakalabot sa kaangay sa imo nga ihibalo, hindi naman, no, kaluluoy sa ila. Kay mahuya man na sila, parehas lang tao ka, tao man sila. Dahil sa 24, kung mayara nga luyag magpabugal, o pwede gali, kay luyag ka magpabugal, dapat siya magpabugal nga nakakilala kag nakahangop siya sa akon. Sino ang akon diri? Ang interaction diri sa mga pulong ginsulat ni Jeremias is ang Ginoo nagsiling. So ang Ginoo nagsiling, kung mayara nga luyag magpabugal, dapat siya magpabugal nga nakakilala kag nakahangop sa akon. Kay ang akon gugma mapinadayonon. Kag ginahimo ko ang nagakaigo kag matarong. Amo ini ang mga butang nga akon naluyagan, ako ang Ginoo naghambal sini. So, ang Ginoo naghambal sini. Amo na mga katuran, dapat nga intindihon ta maayo nga kung may blessing man sa imo, kung may pagkamaayo man sa imo o ginpagkamaayo sa Ginoo nga nakatapos ka sa pag-eskwela, labi na kung summa cum laude pa, the highest honor na siya, dayon nangin manggaranon ka man, bisan pigado ka sang una, ay di gin-blessed ka sang Ginoo, bangod kay gamiton kaniya, kaangay sang amon boss, nga grabe ka maluluyon, nga mahambal ko gina kay nga man eksperyensya ko na sa akong kabuhi hasta subong. Dayon bisan pa nga ano ang alam mo sa ginsiling naton diri, bisan pa konsuma cum laude ka, okay lang. Pasalamatan mo ang Ginoo nga aman kay siya ang tag-iya sa tanan ng mga butang, kag siya ang naghatag sa imo sing alam. Kay ano ay hanang matabo kung kuhaon na sa Ginoo. Muna nga balik ta dito sa ginbasa ta, bulahan. Bulahan ang mga mapainubuson kay sila magapanubli sang duta. O diri sa Mateo 5 versikulo 5. So man nga diri bulahan ang imol kay ilang riyan sa langit, bulahan ang mga kasakit kay sila malipayon, bong tambalon na subuan ka bangon kay damo nga mga experiences kabuhi nga mga kabudlayan, dai kalisdanan or kapigaduhon or mga pagtilaw, lipayon ka lang sa Ginoo. Then bulahan ang mapainubuson kay sila magapanobli sang duta. Bulahan ang mga ginagutom kag ginauhaw sang pagkamatarong kay sila busgon. So, diri naman nami ni siya. Inabalang ginauhaw kita, ginagutom kita pirmi sa pulong sa Ginoo. Kay hambal diri nga pagkamatarong, kung aton mahangpan ang pulong sa Ginoo, muni siya ang magbulig sa aton nga kita mangin matarong sa iyang atubangan. Nga aman, kay importante kaayo ang pulong sa Ginoo nga mangin guide naton. Kay sa ginasiling na naton repirme sa aton nga palatuntunan, kung tinguhaon ta nga magtinir sa aton unahuna kag sa aton man nagaptigipusoon ang pulong sang Ginoo, amo ni ang maghatag sa aton sang ihibalo, maghatag sa aton sang pamaagi paano nga mabago ang aton kabuhi. Kay una sa tanan ang pulong sa Ginoo, espiritu na siya. Kung masahon ta ang Juan 6:63, hambal ni Kristo, ang akon pulong amo ang espiritu kag kabuhi. Kabuhi mo tamalon, ang aton espiritual nga kabuhi mangin
manginbuhi siya. Ngaman, kay bangod sa sala, nangin patay siya sa atubang sa Ginoo. Amo na nga mabuhi pagi sa pulong sa Ginoo. Amo na nga diri bulahan ang mga ginagutom kag ginauhaw sang pagkamatarong kay sila busgon. Bulahan ang mga maluluyon kay sila makaagom sing kaluoy. So muna, bunang gani nga importante katama maguturan nga ang nangin expression sang Radyo Bandera sang una subong ari na kita sa K5 now News FM kay amo ni ang radyo nga may puso, di ba? Inyo nabatian sa una permi, wow, may puso. Oh, may puso mo tamalon, may tagipusoon. Ngaman kay maluluyon. Grabe nga ang bantog ang Radyo Bandera sa una sa Bacolod nga nag number 1 hasta subong number 1 gyapon kay 5 na. Bangod kay dito ginhimo kag hindi man lang dito kanin bisan pa diri sa Panay ginhimo ang programa sang una nga mayara poorest of the poor. Sa Mutambalon, pinakapobre sa mga pobre or pinakapigado sa mga pigado. Kay may araman pigado nga hindi gid kayo, hindi ka tama pigado. Kaangay sa amon nga ambala mo ng ekspresyon, no? Sa ekspresyon namon sa sa amon puloy-an nga kami pigado man, ang amon ginhimo is umuni. Grabe no, way ginato na ubos. Way gid kita way kita kaubos sa aton ginakaon. Ngaman, bangod kay ang Ginoo nagpakamayo sa aton. Pero may ekspresyon kami nga lain sa Bisaya nga amon gingamit amo ni. Lisuran sa atong kahimtang no, naglisod gyud ta ba? O nabudlayan gyud kita ba? Anong budlay? Ang iban nabudlayan sila kay wala sila kaunon, pero kita nabudlayan kita kay wala kita kaubos. Wala hindi naubos na bahaw ang ganoon. Ang nang dawlog lahog lang bala. Ngaman kay nalipay kami nga magahuna-huna nga amon nga kahimtang. Amon ang makotoran kaibayanan, amon na ang Ginoo ka maluluyon lamang. Ang aton gali nga tempo ay naubos naman ang aton mga minutos, pero anti sa tanan nagapromisa ko ganina gaina nga aton i-recognize anay ni si ari nga ulihi. Ari si Tristan wine gulay mayong gabi man sa imo kaki 5 and then Tristan daw na-miss ko na gani pastor. Wow, may puso. O sige Madam King, tuon na siya. Wow, may puso. Amo na sa una permi kada adlaw ana na siya. So tatapusin natin mga kapatid, mga kautoran sa nubo nga pangamuyo. Mapagpalat mahabagi naming Panginoong Diyos. Muli kaming dumunulog sa banal na luklukan. Pinasalamatan namin kailang pag-ibig. Patuloy niyo kaming pinatubayan at pinagaloban ng pagkataon sa gabi pong ito. Maraming salamat po sa pagkataon. Pagpalain mo ginagamit na impilan, News FM Philippines, K5 News FM Iloilo, at pagpalain mo ang CEO Camiloy at kanyang pamilya na patuloy nawa ang magpapawala ng kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, at protection. Gayun din sa lahat ng mga kawani mula sa operation manager, mga managers at lahat ng mga technicians and kawani. At patawarin mo lamang kami sa aming mga pagkulang pagkasalaman sa inyo. Ito ang aming samot hiling sa pagitan ng matamis na pangalan ng Bibig ni Jesus. Amen. Ito pa naman kamo sa pagpamati, mag-utoran, mag-abyanan sa tanan nga programa sa K5 News FM. Gabay pa ang Ginoo magpagkamais niyo tanan. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estrera Sr. CARLOS Senior o kaya mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari din ma-download sa www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong